Ginpaidalom sa medical treatment si Presidente Ferdinand Marcos Jr. matapos iniging pahayag nga nakabatyag sang discomfort kung paglain sang pamatyag. Suno kay Palace Press Officer Undersecretary Atty. Castro, nabatyagan ni Marcos nga discomfort ang posible bangud man sa tuman sini nga kakapoy sa pag-obra sa iya katungdanan bilang presidente. Dugang pa sini nga gin-abisuhan sa iya doktor si Presidente Marcos nga magpahuway kag ipaidalom sa monitoring. Yara na karon sa estable nga kondisyon ng presidente kag nagpasalig man si Castro nga baga pa rin ang serbisyo ni Marcos samtang parayon ini nga nagapaayo. Hindi po namin masabi sa inyo kung ano po yung naranasan ng Pangulo kagabi dahil kahit no madaling araw po ay nagtatrabaho po ang Pangulo. Malamang po ang naranasan niya ay sobrang pagod sa pagtatrabaho. Pero dahil sinabi naman po ng doktor na naayos siya at maganda naman ang kanyang kalusugan, siya po ay nasa Malacanang at muli magtatrabaho maya-maya lamang. Nabalian si Atty. Castro. Samtang yari naman ang uling update. May kangdanan sa sitwasyon o kondisyon ni Presidente Marcos sa diin sa mismo. Ang nag-athag nga yara na ini sa maayong kondisyon kag nakabalik na sa Malacanang. How are you feeling today? I'm fine. I'm feeling very different from the way I was feeling before. Naayos na yung problem. What happened was I now have diverticulitis. It's a common complaint amongst apparently people who are heavily stressed and people who are, I have to admit, growing old. Overwork kayo, sir eh. Di ba sinabi ng doktor na hinay-hinay muna? No. Well, yeah, of course, lagi naman sinasabi ng doktor sa akin yun. Pero paano mo naman gagawin yun? Ang daming trabaho. So, sir, ano mensahe niyo doon sa mga taong nais na kayo mawala sa pwesto? Okay muna masyado ma-excited dahil it's not a life-threatening condition. So, sir, wala kaming dapat ipag-alala? Wala. Huwag kayo mag-alala. The rumors of my death are highly exaggerated. Thank you, sir. Thank you so much. Nabalian si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Samtang sa mga adlaw, ginapasay kaduwa kay katatlo nga mga impeachment complaints batok sa presidente. Ang ikaduwa nga impeachment complaint na ginfile sa Makabayan Block. Apang wala inigin baton sa Office of the House Secretary General ang nasabit nga impeachment complaint. Suno kay Koalisyon Makabayan member Atty. Sa Taiwan si House Secretary General Chinoy Garafil kag wala sa iban nga authorized nga magbaton sang complaint. Apang suno sa iya sa idalom sa pagsalundan ang complaint ang dapat gina-file sa Office of the House Secretary General kag wala gina-require ang presensya mismo sang Secretary General. Pahayag niya nagbiling sila sang kopya sang complaint sa Office of the Secretary General kag ginakabig nila ini nga na-file na base sa nasaad sa konstitusyon kag sa rules on impeachment. Ang ikatatlo naman nga impeachment complaint ang gin-file na former Kalusugan Party List Representative Mike Defensor, former Ilocos Sur Governor Luis Chavez Singson, kag Attorney Ferdinand Topacio. Apang wala maninigin baton sa Office of the Secretary General bangod sa parehuman nga rason apang hindi pareho sa bayan nga nagbilin sang kopya sang complaint sa Office of the SecGen. Ang ining nga grupo ang wala nagbilin sang kopya bangod wala man inigin baton.